Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. 55 minutos nakaligid sa tak ng alas 4, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upods atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Salawat na mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas kung tumalabutan sang signal sang Diwa Easy Action Radyo Bacolod sa 4 sa Lilisuan sang inyo tagsa ka mga radyo. Action Reports After Obedison sa sining magulugal umon nga panahon diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Mga pangalagay kita tubjob sa tak na nga alas 6. Kada silenta na magulugal umon, hindi mayong tiyempo diri sa Bacolod City kag Negros Occidental. Kag laban-laban na mumani ang naesperensyahan nga lakat sang panahon. Sitwasyon sang panahon sa iban nga mga kaprobinsyahanan. Bangod kun basihan nato ng advisory number 15 sa nga pag-asa mga ka-action gin issue alas 4:39 subong lamang nga hapon Agosto 31 tuig 2021 mayara sang moderate to heavy rain showers nga may pagparagoob kag pagpangilat ang naeksperensahan dito sa bayan sang Sikatuna, Lubok, Antikira, area sang Bohol. Kag naeksperensahan man ni mga ka-aksyon sa mga malapit nila sa mga kaprobinsyahanan, sunod akong Banwa. Ini nga sa isang kondisyon, eksperensahan man. Diri sa Negros Occidental, partikular sa Hinubaan, Candore, southern portion sang Ilog, portion sang Sipalay, akong sunod sang Sipalay. Kalaban-laban na magalawig ini isa tub-tub 2 ka oras. Tangos rin pag-asa maka-aksyon nagahatag gid sa abiso, nagapanugyan nga maghimo sang precautionary measures batok sa posibilidad epekto sa mahimo epekto sang saning hindi maayo nga panahon kon tiyempo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Yara kita sa katapusan na. Ngapit sa katapusan man nga adlaw sang ika-8 nga bulan sa nga tuig 2021. Buwas nga adlaw. Berna. Nagatika-tika na sikat subong si Jose Marichano. Si Jose Marichano subong inastoryahan sa social media. No, samtang nagapasunod ang Burr Month mga ka-action tibuas September 1 na kita. Kaya nga aman panahon ara na nagasiding na ang Paskwa. Sikat giman ang ambahano ni Jose Marichano. Kaya tika-tika ni si Jose Marichan sa portahan. Tibuas ka lawa, kabay pa nga ining pag-umpisa sang Burr Month mga ka-action. Nagatuon sa Miyerkules nga adlaw September 1, 2021. Kabay pa nga ang bulan sang Setyembre, Oktubre, Nobyembre kag Disyembre. Mabatsagan tara ang ginahandom naton tanan. Ang amat-amat nga pagpugday sang kaso sang COVID-19. Ugaling kay damo nga siling daw ka imposible pa. Pagod man nga imbis magnubo, nagasaka pa nga nagasaka. Ang kadamuon sa aktibo nga kaso sang COVID-19. Ginabasol diri ang Delta COVID-19 nga variant. Action Radio. Ang inyong ka-aksyon na Marlon Hedawaya.
kagkaro sa aton Pangulong Dinalan. Una kita sabahin sa nga balita lokal, 48 ka mga kaso sang konsako sang basura na kolekta sa Coastal Cleanup Drive sa area sa Barangay Singkang Airport, Bacolod. Mag 48 ka sako sang basura kung isahon mo na mag-action, damo-damo na rin. Punta ni si Bansi nga mga barangay, mayaraman nga himuon nga clean up drive. Hindi lamang sa kilid sa may bayon, kundi sa tanan nga mga hilit-hilit. At kung tani, kung maayo lang ang ginahimo, napapanguliktas ang garbage collector nga inang ginatawag nga IPM, di na kung tani, kinhanglan sang Bacolod doon nga maghimo sa ginatawag clean up drive. Di bla, may managkolekta na kita sa basura mo. O galing kay manti, damo ka sila nga daw pigaw gid ang kolektahan na isang basura. Kung kaysa nga kakatabo gid nga mayara sang lugar nga nagabukid-bukid ang pagtangkas-tangkas sang basura. Alas 5:01, ano pagkidibas sa nga balita sa bayan sang lokal? Aksidente sa dalanon, bautuman ini kahalalungan. Bangod sa hindi lamang madanlog nga lagyan, dala sa malain nga panahon, kundi kung kaysa nga resulta man ina sang posible pagkaharas-haras sang pila ka mga nagamaniho sang salakyan, kung kaysa dala sang katuyo, dala sang kalapyo sa lawas. So mga hapon, ang dalan dara sa matubang sa Bacolod City National High School, sa dalan herna is Extension Barangay Takuling Bacolod, gintipunan sa mga tao, prote gapati kita nga kaina temprano pa rin. Pagod man sang natabo nga aksidente. Mayo man kay ang report edisal nga nabato naton. Wagid man sang lala nga kahalitan ginbilin ining aksidente dara sa tubang sang Bacolod City National High School. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang sa lokal pagid nga balita, pagpatay sa pulis Bacolod. Ginatagan pagtamod sang mismo pinakamataas nga lider kon opisyal sang Philippine National Police. Si PNP Chief General Guillermo Eliazar may mando sa mga kapulisan sang Bacolod. Nahaw, kung hindi pagmanduan, di mag-imbestigar? Muna? Kinahanglan pang mando sa pinakamataas nga lider sa PNP? Angkot na. Yang mando ni maka-aksyon diri sa Bacolod na PNP, ang mando nagapunteriya sa pamunuan sa Bacolod City Police Office, ara kay Police Colonel Manuel Placido. Sa October 2020 na nagpungkos Placido mo. Anong mando ni Eliazar? Number 1, dapat tutukan, dapat tol-inon kag tuturon ang investigasyon sa ding kaso nga pagpatay sa pulis. Asign sa City Drug Enforcement Unit. Dapat tutukan hambal ni Eliazar para mabalaan kung sino ang nagpatay o kung nagpapatay. Makilala ang ngalan o kung makilala ang grupo. Matultulan kung diin ang lugar nga ginatiniran, diin ang ginaistaran, o kung diin ang ginapanaguan. Kay manti kung ikaw nakahimo sang krimen makaksyon, di ka na anay maghala ka pa yaw-da kag pa kita-kita sa publiko. Basi kung nakilala ka bla, kung makomparmar, kung diin nagapanago, kung makilala, kadtuan, dakpon kayo imbestigahan. Ang pamangkot na rin makaksyon, kamusta naman ang iban pa nga mga biktima sang krimen nga pagpatay sa Bacolod? Nga ang kaso lang sang pulis Bacolod haw? Palariho ba na sila nga mga ultimo nga tao nga ginpamatay? Dapat kuntani ang iban nga kaso, tutukan man, di ba? Para ang hustisya, hindi lang sa pamilya sang pulis nga ginpatay, kundi pati man ang pamilya sa iban nga mga nagkalabiktima. Ari pa ginabalita angot sa diho, siling ko gid kapon gin, ko na ginmuno ko na siling ko gid, databo gid. Amo gid dadagatan sang kaso. Ang Police Regional Office 6 kon PRO6 mga kaaksyon, nagpapanaog sang mando nga dapat magtukod sang isa ka Special Investigation Task Force. Ari naman
Yay! May task force. Tumpak, you know? Sang una sa iban nga mga kaso, maka-action maging tukod ba nga task force? Ang pagpanilag sa tao, di na to task force man, nagliga nga magiging tukod man. Subong aray may task force naman. Ang iban nga kaso sa pagpatay, kamusta? Ang sadto, pilaman ka mga pulis bakulod, kag iban ba nga mga makabig law enforcement nga ginpamatay, kamusta tong kaso nila? Nadumduman pa to, wala na. O kung base, ginpalipat-lipatan bla? Mambal ka mo nga hala ko dikwakal nga wala man ko gamenson sa ngalan sa mga sadto ginpamatay. Ariho, law enforcers killed. Diris Bacolod City. PO2 Ernie Haminal, dumduman yun December 2016, Purok Sigay, Barangay 2. PO2 Federico Nicolas, August 19, 27, inpatay dara tubang sa ATCS 1, Euro Street, Barangay 14. SPO4 Oscar Exaltado, Enero 26, 2019, atubang JR Torres Elementary School, Barangay Sikang Airport. Jail Officer 1 JV Jason Vargas, November 8, 2019, Purok Katipunan, Barangay Kabug. PO1 Erek Alcosaba, February 15, 2020, in full public view. Kagdamo sa mga tao nga nakarecord. Ang mga nagalalabay bla, adigto ininatabo mag-actions kilid sang kalanaan dara sa may barangay Villamonte. Pinatay ito. Wala ba na labot ang biktima sang kidnap? Di ba ginapatihan kidnap? Doon duman yun Why naman ni Miura gan aniho? Ining kay Police Major Peruti bla, April 19, 2019. Ang negosante ito nga si Untaw Sakar, gin-abduct to maka-action December 2, 2019. Matapos nagpadala sang balaligyaan dara sa may Chinatown 888 Mall. Pagkaaga sa puwan patay December 3 sa Purok Kasanag, Barangay Mandalagan, sa likod sang Robinson's Place. Law enforcers na kag mga kilalang nga tao, iba ka wala mention day. Okay ba na? Kabayunta nga ni pagtukod sa task force ni kasunod sa mando sa nga PNP chief mga kaksyon. Laom kita nga may Miura sulihin Sa balita, sa aksyon. Alas 5:08 aksyon, Radio Philippines Standard Time. Ano pagkiniban sa nga balita sa bahin sa lokal? Munohod ko niya. Sa bahin sa nga lokal, kamanti ang pag-intakal sang politika na batyagan na. Hindi lamang sa Bacolod, kundi pati man sa ibang nga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Sa Binalbagan. Ang Binalbagan ginasiling ang liwat nga pangbuguan ay sang sadto, magkaalyado, sang sadto of the naimans patag sang politika. Nasanda incumbent Mayor Subong Bibot Mirasol, kag Emmanuel Aranda daw hindi na gid mapunggan, kag laban-laban na gid nga matabo. Sa balita, sa aksyon. Subong ang nagapungkong alkalde Alejandro Bibot Mirasol, nag-anunsyo nga siya kag ang iya sa ni asawa amo ang magatandem sa 2022 nga eleksyon. Ang bana alkalde, ang asawa vice alkalde. Kung sa bahay naman sa ginatawag nga political dynasty, ang siling sa alkalde, daw hindi man. Hindi man na political dynasty sa amon. Ay damo man nga mga lugar na magpamilya ganyan naginapdanay man lang sa politika. Ang sa presidential election, balantayan pa ng mga ka-aksyon kasi magtandeman na mag-amay. Kasing bata, kandidata presidente, ang tatay, kandidato, vice-presidente, nan. Karkulo ko, iban nga mga badwa, sunod ka probinsya, sundon man mo. Nami tani kon mayara sang kapid la, no? Kapid ba tandem? Mayor, vice mayor, no? Nami ko lang tawo, no? Ang kapid la. Ilala ko lang ang kapid ya, nga sikat subong ti Jinky Pacquiao, no? May kapid na san, di bla?
Kauna sang way pa nagsikat si Manny Pacquiao, balaan mo kundi si Jinky, balaan mo kundi ang yasaning utod. So mga mamo naging sila kadwa is tsura. Kaya mo ding papolitika dari sa Negros Occidental mga kaaksyon. Hindi ba ni kuno makabig yung political dynasty ang bal ni Mayor Mirasola. Kaya may puntuman ko badalman. Pero ang desisyon dari sa ulihi mga kaaksyon ara gihapon sa pinsar sa mga botante. Ara sa punta sang bullpen man kon lapis man sang gayuyatan sa botante kung sinong mahamot diri kag madali padapitan. Way padalabot ang ginasiling nga madali ganitan. Amo na ang may dako nga posibilidad nga magmadinalag-on sa PNDI. Una sa balita, una sa aksyon. Aw sa ibanda nga gatayada, ano pa yung gidahulat yuman? Pamatsyag na gadaan sa mas temprano. Bangod subong nga senaryo, dabo sa nagasiling. Labi na gid ang mga ekspertos patag sa politika. Ang eleksyon sa Pilipinas, lain na subong ang hugada. Ikumpara sa una. Damo sa nagapate nga kung temprano, ang pagkabatyag may dako nga bentaha. Bangod kun hala lang kapakibits-kibits, kag pabati-bati porsyon. Kasi ka mamalhan ka mo bla, kag maulihi sa tabtaban. Ang disbentaha naman kung magtemprano ka anunsyo sa imo sa plano pagkandidato. Ang disbentaha kuno kay kada kita sang tao si imo ngayon ka kape. Kape malan na. Kung ay ka sa inugatag, piliton ka man. At tayo kung may manugatag ka. Sa mga nagpakilala naman botante, hindi naman pagpasobrahi ang mga nagaplano magkandidato. Hindi naman pagpatami. Hindi ka mo magsiling daw pamintahak mo. Nangayo ka mo, isa, dua ka bes, okay na na. Hindi kay nakita mo sa nagaplano magkandidato, gahumlad-palad kay mo, ya. Alas 5:12 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa balita nasional, community transmission sang COVID-19 sa Pilipinas ginkumpirmar sang World Health Organization. COVID-19 Delta variant, no? 56 ka mga nagpositibo sa COVID-19. Sa limitado nga face-to-face classes, hindi kinahanglan magkabalakan suno sa Commission on Higher Education. Ang gobyerno panubuon ang price cap para sa COVID-19 test. DOH, nagakabudlayan na mangita sang... Ano ko tinaga ni man? Tocilizumab. Balok pati ba? Una sa balita, yun. Alas 5:13, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ibanaon tabi sa sitwasyon subong sang pilakar nga lugar nga nalabayan sang patrol with Action John Diaz. Nagkatugay na sa Action John Diaz na sige muno ko nga aksidente sa tubang sa Bangkano City National High School. Pero why na to ang salakyan kung anong sa salakyan. Again report aksidente mga ka-action. Start by Action John balikan talaga ito kayo guys. Stand by. Walang duda, todo bigay kang magmahal, tulad ko. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Ang ining abahin dala sa aton sa kaluwan sang Dithwi Bayo, amo ning pinakabag-o
Observation report sa patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, kamusta Bacolod? Subong, please come in. Ay, susunod sa Bacolod Mar, medyo gumuguom. Oy. Sagamang tugnaw bala. Buwa sabi, dumatok-kartog. Karon ay kumuko-tiko-tita, bumubusi-busilak. Buwas lagi no? Subong sa online, kitaan mo do, ang mga tao do excited. Oh. Hindi ka mag-excited, di mo dugay-dugay kikita o tsura ni Jose Marichan. Lain-lain, no? Makita ka sa tsura ni Jose Marichan, yung galigo sa beach. Oh. Nga tunga lang sa tsura, yung kitaon, mata lang. Oh. Ang amba ko na doon ako lain naman niya. Ako na yan, dugali, libla sa likod ng CR. Ako nang hindi natin makitaan mong, no? Ang nagalili, libla sa CR, o kung nabi, ara sa ibang lugar, ila sa mong kalabanan, ara sa jeep, o kung ara habi aksyon na mahal sa may mga pader, kag iban pa. Pero sa bungo, makitaan mo, gid, ang sabay-bay nga area, ng init, o kung nabi ka, arang silak sa adlaw. Pero kung diri ka naman nga sa may syudad, diri sa mga land area mga kaaksyon, medyo gumuguom kay magulugal umo ng aton kalangitan, mabulubog na o galing ang panahon. Nami isang panyempo, no, hindi, itaang mabugnaw. Ti kung naglibot-libot kani, kaya pang nakaton, hindi ka nagdugay pa maipay, kay ito, mga karami ng rasang panahon, hindi ka mabalasan na. Kaya hindi basta namin ganun siyempo, sige, ang mga kaaksyon na mo sining kaangay, abi. Importante, hindi lang mag-ulan mga kaaksyon. No? Ang patrol, ari na kami diri sa area sa Burgos, Gatuslao. Ginusoy na mo diri from south going to north direction. Pero kalaba sa pila sa salakyan. Ano sa mga na Tuesday, pero particular na mo sa salakyan diri sa Burgos, Gatuslao. Private nga salakyan kalabanan, ginaton makita. May mga dipasay nga jeepney, damo-damo man, pero damo gid mga kaaksyon private. Isa gyud ko matuod nga particular mo ang pribado nga salakyan sa sunod sang Bacolod mga kaaksyon. Dugangan pagid base sa mga dipasay nga jeepney manual diri sa may area sang Burgos Lacson from east going to west direction. Sige na paliko kami pa west para reclamation kami nga area. Kung diri kami naglabay, kay tikit sabi may nagapasaway gid man nga dipasay nga jeepney, o bisan dili lang yung manaog kag o mapundo ka magpapasero. Ang problema lang kay kung pa reclamation kang area, ang mga salakyan nalin sa east to west, duwa ka linya ang ila na pertenecer sa ila. Grabe nga makikita nila. Ang sumusubod rin alin dito sa may reclamation, one lane lang gid siya. Abot nga do hindi niya equal, duwa ka linya from east to west. Pero from west to east, isa lang ka linya gid sa salakyan. Siguro ay pagiguro na widening lang sa may piyaka portion. Wow! Diri ka sa may Burgos, San Juan, ang ila di ginakayo o naligad may mga tamburong blandrines so tapos na kaya kita mo lang karami o kaya apat ka rin nga gali kayo nagbalik naman pasaway bang nga salakyan mga mototricycle guro namin inilibuton kabitaw dali ba sa area sa barangay 10 kag barangay 12 nga bound barangay 10 diri area ka barangay 12 mga kaaksyon namin yung suyo nila kayo na kayo ng dalan ginwidening na pero nagbalik na naman sila ari na naman sila diri kag plastaro mga salakyan nagapunsok doon naman sila sandalan imbis yung tani nga tagduwa na ni Karinya ang akong ginatag no yung kayo dili para sa salakyan subong damat-amat naman nila nga nagaginutok din sa kanagapila base maanad ni Karinya na pag sawayon at dako ginapalaligban naman sa mga otoridad mga kaaksyon. Diri man sa area mga kaaksyon sa malapit sa may SMC Bacolod. Iban doon ang private na salakyan, hindi ka ba doon ginutok sa Gatuslao? Kung private, ginadala mo, hindi ka ba doon ginutok sa may San Juan? Dili ka malusot sa Burgos, so yun yung kadto kami diri sa may Calye Ferrero, di ba makakson tubang sa transport terminal sa SMC Bacolod. Ligwa-ligwa di karami na sa biyahe na. Tundo naman sa jeep, ibang jeep, sabi nagpamulya pa yan sa may plato. Namin di ka lusot kung may privado ka, nga salakyan, pwede ka di kalabay mga kaaksyon. At least ba hindi ka na magutok sa trapiko sa bahin sang dalan San Juan, pakadto ka sa may plaza publika. Ang patrol, antes pa makita nakabalik dito sa Metro Bacolod, nakalagaw kita, nakalabuot kita pakapto kay na, pero ang lakson nga rin, pero kalugat ang trapiko. Ang ba malamon, liko, ito diba, dari kami labay sa Aguinaldo, then from Aguinaldo, mga kaaksyon, naglusot kami diri sa area sang dalan Gatuslao. No, kay kita ginamo ng lakson pero di kabugat ang trapiko. Pero paglabot sa Burgos Lacson mga kaaksyon, diri na kami naglusot pag Lacson din gin straight na naman pa south. Nami lang man kikadasig naman mga kaaksyon ang lakat no kusang trapiko diri mismo sa surad sang Bacolod. Mga kaaksyon subong man nga hapon diri sa area sa Barangay Bansilingan, mali kay andalan traffic lights. Diri malapit sa may Batnap 7 at least lang
may sistema sa Japon kung trapiko ang aton paghahambalan mga kagson. So para, walang pinakauling nga sitwasyon sa palibot ng syudad, sa iba natin mga kagson, siguro ako pinaka-advice dyan sumugod subong kadapon, preparagi ka mo sa payong o karoon ng proteksyon sa kagalingon, kaya medyo magugumguog na niya itong panahon, ekspektaron na niya natin, yung bilang nga lapit na ng Bermans, isang tulog na lang, na mga kagson, so iba sa Berman, sa mga ng Banila, mabulubog daw ginang panahon, tupido-po isang hangin, aton gid mabatagan, nga nagadapya sa aton kalawasan. Sa aton taran mga kagson, basta masiling panahon, namigin marigot sa mainit nga kape, pero kung kape, ang aton paghahambalan, isa lang ang aton ginaindor. Sa patrol ang tagliwot sa Bakredaksyon John Diaz, una sa aksyon sa Bakredaksyon Radyo. Kag ang standby. Once upon a time, ay nan. Okay, sa gamarito sa live stream, Elizabeth Balag Kagamala, April M. Orsabia, good afternoon. Mercy Palacios Relatus, good PM. Barangay Sumag, Manjobi Arnejo, mayong hapon. Ana Sinoro, Gaulan sa Lakaluta, Hambalya. Okay. Humalimina, good afternoon. Okay, salamat. Martin Aliling, Erwin Dicatoria Gonzales, good afternoon. Monitor lang ko ni Franklin Tiluheyo Araman. Hambal ni Ana, paandam lang sa Lagranaha sa Higad, suba, gulpi lang ang tubig halin sa bukid. Okay. Sarah Jane Bigasa, mayong hapon ng sabalo, listening from Silay. Alex Montazar, Gabaditor. Stephen Gorosin, watching from Providence, Negros. Malapit sa San Miguel Company, Barangay Estefania. Keep safe, more power mga ka-action. Greet lang, Ma'am Star Mayo with Docmat Mayo sa Rochester, Minnesota. Ma'am Jinky Dialagdon, upod sa Puaro sa sang ARB Community, Badabag ka salamat. From Alex Pontaza. Si Mrs. Alvarez sa Purok Ramilo, Barangay Tagob, kag sa Familia Refuela, Dialagdon, Barangay Pandanong, DSB. Athea Kim Riaman, good afternoon. Bago pa lang, sir. Okay. Alright, si Maria Corazon, Gumban, abaditor lang sa Purok Kalumpang, Barangay Bao. Roland Suwangki, watching from Buenavista Rizal, Pontevedra. Araman si Tombay Londoy, dinahak-dahak na lang na sa mga Duterte. Noel Amar, good afternoon. Fredco, Vanessa Mayo, Jenky Dialagdon, Milal Oligo, Alex Montesa, John Sison, Bia Jonathan, Dennis Roma, from Noel Amar. Sharing, likes, and done. Salamat. Melchor Baroka Rumbines, may hapon. Shout out ko lang akon kumpare nga si Bobe Jolingo kag Rayboy Alunan kag akon hinablos nga si Taboy Derla from Noel Amar. Suset Alunan, araman, salamat gid. John Serna, may hapon ka pamati watching live from San Enrique. John Serna. Okay, tamiyaw lang ni Noel Amar, utod nga sila ni akon mga utod, sila ni Perla, Reynaldo, Rorek, Vicky, and Ivan Amar, dira sa Barangay Alihis. Kanami subong sang tiyempo manami maghigop ba init ka sabaw sang bird's nest. Okay. Kolkol Salvador Esparagosa, good afternoon. Liza Montecastro. Okay, dire. Liza Montecastro Araman, okay. Narciso, okay. Si Kolkol Salvador Esparagosa, ang cute ko ang Papi Ashley and Cara and Blesses. Okay. Ari kami la Carlota Sidi pamati. Salamat gid. Hil Javier mayong hapon. Iban balikan taro gadway.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga passing para nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang pusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga passing para nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Sa mga high blood sa mga diabetic aton masabi na rekomendar ang subok-subok nga balita mga kaksyon sa may surad sang San Carlos, no? Kay kaina ka na damo sa mga puloy-an gintupok sang klayo, ho? Nagdangat mga kaksyon sa ginatawag nga fourth alarm. Sunog dito sa may parula sa barangay 6 surad sang San Carlos. Udto kay na mga alas 11, no? Fire out din alas 12:53. Subo ini nga balita mga kaksyon, COVID-19 pandemic pa kita. Halitan pa kita sang ining sunog di ba walong halong kit. Alas 5:32 dari kita anay ho, ha? Mayara ko sang good news kag kayuhan para sa inyo. Take it away, Action Elmar. Anniversary sa ARV. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-kukot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Okay, yari na gabon na kita sang isa ka tagdaog abi try Action Nelmar kon nagaring ang isa ding cellphone. No, manghatag naman ta 500 pesos wa sa to sa ding SAP anniversary. Ara na baog dasig. Hello, mayong hapon. Hello, mayong hapon. Good afternoon. Hi. Action Nelmar arasaway. Oh, check ana liwat be. Daya liwat ni Action Nelmar ato sa ding technician. No, ang iya sa ding numero. No, buwas ka adlaw may ara sang panibag-o nga promo naman Action Radio Bacolod, ha. Sige ni pagpanagtag naton sang 500 pesos. Ang mga benepisyo naman mga ka-action sa buwas nga adlaw ya. Pag umpisa sang ber month, bao ang mga ka-action naton nga mga drivers, ho. O kabalog kita nga nagasuprar sa mga drivers naton sa sining COVID-19 pandemic, ho. Diri kita na sa SAP anniversary. Hello, mayong hapon. Hello. Sir, mga hapon. Oh, mayong hapon. Sir. Yes, ano palihod ne sa linya? Oo, si Benjamin Amar. Benjamin Amar, pila edad ni Benjamin kag taga din? Dito sir sa Kalakyan, Kawayan. Oh, klayo ba? Kamusta ang tiyempo da Tatay Benjamin sa inyo? Ulang dito sa Gapon. Moamo man diri sa sunod sa Bacolod ba? Okay. Kabalo ka, Tatay Benjamin, anong nagtawag si mo ganis bong? Si Action Elmar, nagtawag. Kasi Action Elmar, nagtawag na sir. Yes, ang nagtawag sa mo, among technician, si Action Elmar Madera, kay siya ang padayal ko, no? Basta importante, Tatay Benjamin Amar, may pamangkot ko sa imo, simple lang, no? Antes sa kagaan sang 500 pesos, no? Para papatudan nga nagpamatigig ka sa Action Radio Bacolod, anong paborito mo ding programa or drama, Tatay Benjamin, diri sa Action Radio Bacolod? Kasi alam sa tayo Action Trade, pamatili ko na. Aga pa? Duran.
Sa Boyduran ka Dorel. Bao. Nasun sa Jack Balaan ako napon. Bao, si Toto Jack Blaan. Oh. Inang drama? Oo, drama na siya. Okay. Ano pa, Ged? Oo. Sa kayo dahil masugat kon. Oh, okay na na, Tatay Benjamin. Yeah. Yes, okay na na. Basta monitor lang perme sa Aksyon Radio Bacolod, Tatay Benjamin Amar, 67 anyos, taga-Talakdan, Banwasang Kawayan. Hula, yes, hula mo lang tayo, Benjamin, ha, nga monstering pagpadala-dara sang 500 peso, pagay sa ining pira padala. Okay, tayo Benjamin, salamat kag congratulations. Okay, sir. Salamat, din. Salamat, kid. Okay. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Bao, karon may ara pagigita isa nga panag-on karon sa gabi, no? Basta pa tadi alas 11 karon mo sa programa. Sige ha, salamat ha. Bantay ka magkaroon na kay managtag taliwat karon. Okay, salamat. Ibalaon tara detalye sang balita unahon ta sa Bacolod City Hall nga balita mga ka-aksyon. Ayaw man may clean up drive. Timing man ka mantigaw na ulan simpos bong. Importante ni nga pangkwaon tanin mga sululupon lang mga basura. Labi na sa mga kanal ni ho. Ang isa sa nga basura nga budlay gadya inang web lang gadunot. No? Mga plastic na ho. Sus, amo na permi nagapasupon sa pagdaloy sa tubig mo. Sinakosako nga basura ho na kolekta sa Coastal Clean Up Drive sa Barangay Singkang Airport Bacolod. Aksyon Radio City Hall Report. Ibalon ta detalye sa ring balita sa report ni Action Dale Salazar. Dale, please come in. Action Mar, sa buong bulan sa Agosto, wala poong mga aktibidad ang napatigayon sa mga pamatanon diri sa mga syudad sa Bacolod bilang pag-celebrar sang linggo ng mga kabataan. So ang initiative diri sang SK Council sa Barangay Singkang Airport, isa diri sa mga highlights silang aktibidad. Amoy na pagpatigayon sang Coastal Clean Up Drive dira sa baybayon sang Purok Sigay, Barangay Singkang Airport, syudad sa Bacolod, subong at Action Mar bilang isa man sa mga highlights sa ilang sining aktibidad. Nagresulta ini sa pagkakolekta sang 48 tanan kabanga sako sang nagkalain-lain nga basura. Action Mar nga ginupdan man sang pila ka mga youth volunteers, mga pumuloy sa lugar, kag pila pa ka mga individual lagi pa ng mga barangay tanod sa Barangay Singkang Airport. Sa pagpakikangot rin naton kay SK Chair Dana Micaela Perma sa Barangay Singkang Airport, aminado Action Marti ang basura sa baybayon isagid sa dako no mayor nga problema dira sa bahin sang Barangay Singkang Airport nga bisan nga regular man ang ilang sining mga Coastal Cleanup Drive to lagi dagauntat ining basura no dira sa baybayon sang Barangay Singkang Airport. Action Mar boss nga daw natala naman nga magpatigayon ng SK Council sang information and education campaign sa mga tawo dira nagapuyo sa coastal areas sa Singkang Airport para maedukar pagid angot sa pag-amlig sang palibot. Action marging klaro man ni Perma nga sa nagumpisa sila nagpangalagad bilang SK dira sa Singkang Airport ang umpisahan na nila Action Mar ning aktibidad kay nagapasalamat man bagod madamo sa mga youth organizations ang nagatap man sa ila nga luyag man magpatigayon sang Coastal Cleanup Drive sa ila sini nga lugar. Haring tingog ni SK Chair Dana Micaela Perma. Balik ko gina, nakatipon kami 48 sacks ng basura. Mga lain na basura, may plastic, ng plastic bottle, plastic, mga botilya, mga kung ano-ano. Pag yun yung mga basura nga ginaboy sa baybayon. Ang kagina, nagganda kami sa Purok Sigay, Magsungay. Gabi, nagidala ang di sa mga basura sa baybay. Kasi sa Singkang do, amo gina ang pinaka gida sa amon.
pinakaisugid ginamo ng mga tao man sa palibot mismo dira sa mga kapurukan nila nga kung ginasuguran bala namo unto kabay pa nga ma-appreciate bala nila kag makita nga nang kung iban gani da nga hindi taga dira mismo nang nagapaninlo so mas nami pa kung sila da mismo nga mga pumuluyo da magbinuligay kag maglimpyo man sa ila nga nga basura. Action mga kabatihan si SK Chair Permas ang Barangay Singkang Airport sa muling nasining panawagan sa pumuluyo kag publiko nga nagapuyo dira sa mga coastal areas sa Barangay Singkang Airport. Ako mahimutoy mangin responsable man action mark kag temo ni luyag ipakita sa mga pamatan-on nga luyag nila nga pangunahan ini nga aktibidad kag kabay pa nga sundon man sang mga tawag sa labi na ang mga nagapuyo dira sa maya Purok Sigay kag iban pa nga mga kapurukan ngayara sa kilid sang baybayon sang Barangay Singkang Airport sila sa Bacolod kay kun madumduman ti ang source dira sa pagkaon action marty makuha sa kadagatan sa baybayon kag iban dira nga mga tawo ang main nila nga palangan amo ang pagpangisda. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Akson Dale. Ini nga bahin dala sa Kikiring sunog bla mga ka-action ho. No? Kulang galing ato sila nga minutos. No? Tarigin tiwan na tani sa mga ma-interview si Mayor Renato Agustilo sang sunod sa San Carlos. No? Kay kadaamo 43 ka mga puloyan mga ka-action eh. Ang investigation ni Fire Officer Juan Niel Bandilio, ang Chief Investigator sa Bureau of Fire Protection. Medyo ulihi ng pagbato nila sang tawag. Di siguro, wag guro para nakadumdum nga manawag una sang fire truck. Kundi, duduman sa una sa mga residente, siguro kung paano mapalong nila. No? Kung magdako ng client, hindi na mapalong kung basihan mo lang sa tubig. No? Ngagin butang mo lang sa labador or sa balde. Kinahanglan na sang fire truck mga ka-action. Nagpangayo sang tabang sa kaiping nga Banwa kag syudad kaangay Santo Buso, Calatrava, Escalante kag tatlo ka mga pribado nga fire volunteers. No, ang syudad sang San Carlos, damo-damo pluyano 43. Kabay pa nga mahatagan nila yon sang bulig sa ato sa nga lokal nga panguluhan. Dara sa maya San Carlos City mga ka-action, no? Tikida padalban pa ni sang Bureau of Fire Protection kung ano ang ginkamunuan sang kalayo. Ang good news laban diri way sa report nga napatay way man sa report nga napilasan nga tawo o kon persona mga ka-action. Di balay pwede ba lang na iya mapatindog uli mo, no? Pwede lang na iya protect og kabuhi ng kanis tawo hindi na ina mabalik. Ara subong ang 43 ka miyembro sa pamilya 289 ka mga tawo niyo. 200 lapit 300 ka mga individual. Ara sila temporaryo nga gin pa tener anay sa gym dara sa barangay man mga ka-action. 43 ka pamilya, no? Adulaan sang puloy-an sa syudad sang San Carlos. Dapat sa 43 ka pamilya, okay, no? 43 ini ka mga families, no? Ini kay puloy-an. Kundi 43 ka mga pamilya mga ka-action. Sa mga evacuation center bla dapat sundon gyapon ang minimum health standard
Kaya kinamo sa mga evacuation centers sa ibang nga kaprobinsyahanan. Nga ginturaan sa pagdamo sa pagpositive sa COVID-19. Kaya dapat ang pila ka mga yara sa gobyerno naton tandon nila ni, no? Kay nasurugan ka na, siyempre yung kalabanan da nahalitan ang ilang sa kagamitan, pating kwarta mo isa hindi pa masalbar, nanong inubakal nila face mask karon da, no? Kung why sila sang naluwas sa ila sa mga kagamitan, no? Ara man na ang ato sa nga lokal nga gobyerno San Carlos City, basta amo ning senaryo insigida automatic na mag-action, no? Automatic na nga mayara na sa naga-asikaso sa kalayon sa mga apektado sa ning sahi nga kalamidad kini. Alas 5:46 Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga suki na sang life extension na products, sige lang. Balik man nga report sa patrol pagkatapos gadamang sari. Okay, balikan tang nagpadala sa dugang nila, no? Mensahe. Okay. Melvin Piñafiel, Arana, Alex Fuentes, Mary Joy Camero, good afternoon, watching from Singapore. Aragalis sa Singapore, si Mary Joy Camero. Si Josie Lin, good afternoon. Si Milail Oligo, arana sa ESD Kapihan, dara sa may barangay Tangob, live na live. Okay. Hel Javier, okay. Sige. Ay pa nga Facebook, kaulan-ulan eh. Melvin Peñafiel, Ray Baryoga, mayong hapon, always ka monitor doon sa may barangay Pandaron DSB. Si Madrid Diana Serapio, good afternoon. Great family Toribio and Trimby Villa. Nemesia Roques, ka-monitor. Okay, mayong hapon, watching from Barangay Tangob. Taga-Tangob si Nemesia Roques. Okay ha, tarang-taranda nga mga taga-Tangob mayong hapon. Evelyn Nepomuceno, mayong hapon, keep safe. Okay, si Laurencio Lorino, monitor kami Concepcion Talisay. Sa Marlon, stay safe. Happy to math ga kanenanabol sa mo. Okay. Hello, Vier. Okay, ara. Yakanta na mga bulsan niyo. Amo ambal ni Ana Senoro. Francisco Guangco mayong hapon. Si Ima Alcuela Kelstrom. Sa Marlon, watching live sa Sweden. Okay. Si Ima Alcuela. Sige, Ima. Salamat. Okay. Alright. Thank you. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat
radyo. Pagkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, samsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sana Diaz. Sa sinigad nga mga tanion, Una sa balita, una sa aksyon. aksyon dyan sa balik ka report please Camille. Aksyon mga kasunod sa pagpatay kay Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno, isa ka miyembro sa Bacolod City Police Office, City Drugs Enforcement Unit. Ining report ang naglabot naman sa headquarters o kanabidig to Fire Command sa Philippine National Police. May tapos ini, nagpapanaog sa direktiba si Philippine National Police Chief General Guillermo Ilazar nga gilayon nga Gusol Baron kag tukan gid ang investigasyon sa pagpatay diri kay Nepomuceno. Iya man diri ginalauman kag gina-expectar gid gikan sa kapulisan diri sa BCPO nga mga dakpan sa mas madaling panahon ng mga suspetsado sang krimen kag matagas sa hustisya ang kamatayon sini. Una na ito sa pamatian ang statement diri ni Chief PNP Elazar nga gina-post nila sa Philippine National Police Facebook page. Inatasan ko na ang Bacolod City Police at ang Western Visayas Police Regional Office na tutukan ng kaso na pagpatay kay Sub Sergeant Joseph Nepomuceno para sa agarang pagkadarakip ng mga salarin.
Umaasa ako na agad ay magkakaroon ng linaw ang motibo sa pagpaslang at di magtatagal ay matutukoy ang pagkakilanlan ng mga salarin. Nakikiramay ako sa mga kaanak ng biktima at tinitiyak ko sa kanila na bibigyan ng katarungan ang pagkamatay ni Staff Sergeant Nepomuceno. I also urge witnesses to the crime and persons who may have information to come forward and help our police investigators to bring the perpetrators to justice. May angot sa reaction, Mar, nagpamanaog man sa direktiba ang Police Regional Office 6 o PRO 6 diri sa Bacolod City Police Office kay ilid ginmando na diri ni Police Brigadier General Rolando Miranda ang pagbiho ng pagporma sa Special Investigation Task Force nga mga teritoryo sinimong tutukan ang investigasyon sa kaso nga pagpatay diri kini Nepomuceno. According diri kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang bag-o nga Public Information Officer sa PRO 6 nga ila diri nga bangod ko nabi ko maporma na ining Special Investigation Task Group ginalahuman diri ang pila ka mga units ng kapulisan sa BCPO kag kuno naman mga units pageda diri sa Police Regional Office 6 na magabulig agud nga mas mapadali pa ang investigasyon kapag identify sa mga suspect sa krimen. Dugang pa diri ni Soles nga gina-expectar man diri sa PRO 6 nga sila ang nagapatigayon sa regular nga conference agud maplastar kuno ba ako sa di natudtod no ang lakat sa investigasyon aksyon na Marlon. Ining direktiba ang ginapalabot na sa PRO 6 kay Police Colonel Manuel Placido, ang City Director sa Bacolod City Police Office, kadungan man sa pagbisita ni Miranda diri sa may probinsya sa Negros Occidental. Yari si Solis sa ating interview. Sabi siya na instruction na magbuo ng Special Investigation Task Group sa City Director ng Bacolod City Police Office so that immediately masolve yung case. Okay. Group, adding it ng PNP required na tulungan yung Bacolod City Police Office and magkaroon ng regular case conference para ma-determine kung ano ang mga kakulangan pa sa investigation and kung ano pa ang mga steps sa investigation yung pag-iingon para makakuha kita ng evidence para ma-identify natin ang mga suspects and kung may ma-identify na natin ang mga suspects paano natin hindi makatanggap ng follow-up investigation at ma-arrest natin ang mga suspects. Actually, manabatian si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, ang bagong Public Information Officer sa Police Regional Office 6. Sa atong tanan mga kaaksyon, Aksyon John Diaz, una salita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Alas 5:58 si Didain Juna gapamangkot sa diin ang sunog aksyon mar na late sa kuno dito sa may sunod sa San Carlos. 43 ka pamilya ang apektado. Okay? Christine Menyas Villalobos Saraban. Action reports after the edition magabalik boss magasunod na action balita evening edition with Action Dale Salazar kag Action and Defensor. Karon sa gabi action at patrol hibatiay kita las 9:30 tubtob alas 11 sang gabi. Ako naman action na Marlon Herovoya una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio.